Abyan diri sa Bay City aton i-switch diri sa Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast ang aton nga segment karon. Abyan, kamusta ka mayo nga adlaw dira sa imo? Ang aton pagapamalandungan karon nga adlaw amo ang ikaduhang Korinto kapitulo 2. Sugod kita sa bersikulo 14. Kung nga pagabasahon ini tubtob sa bersikulo 17. Apang salamat sa Dios nga nagapangulo sa aton gihapon sa pagdaog nga kay Kristo, nga nagapahayag paagi sa aton sang kaamyon sang pagkilala sa iya sa tagsa kaduog. Kay kahumot kita ni Kristo nga sa Dios sa mga nagakaluwas kag sa mga nagakawala, sa isa kaamyon gikan sa kamatayon pakamatayon, sa iban kaamyon gikan sa kabuhi pakabuhi. Sino ang tuman bala tungod sining mga butang? Kay hindi kita subong sang madamo nga nagasimbog sang pulong sang Dios, kundi nga subong nga maminatud-on kag subong nga iya sang Dios sa tubangan sang Dios. Nagahambal kita kaupod kay Kristo. Amay nga balaan hatagi kami sang ihibalo kag paghangop sa sini nga passage. Kay suno sa mga pagtuon ini mabudlay hangpon kung hindi mahibaluan ang background sang sini nga passage. Busa ang amon pangabay nga imo kami hatagan sang kapawa kagkasanag sa sining mga pulong nga ginsulat ni Apostol Pablo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen. Abyan aton nga pagatun-an ini nga passage nanungod sang ginsulat ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo may madinaogon nga pagtuo sa iya nga kabuhi kag sa iya gid nga pag-alagad sa Dios. Bisan may mga kalisdanan nga natabo sa iya sa una nga mga bersikulo sa sining chapter sa verse 12 and 13. Si Pablo may mga paghimudos dito sa Troas. Sang pag-abot ko sa Troas sa bersikulo 12, sa pagwali sang maayong balita ni Kristo, nabuksan sa akon ang ganghaan sa Ginoo. Kung tani, may nabuksan nga ganghaan sang Ginoo para sa iya. Apang walay katawhayan ang akon painuino, bangod nga wala ko makita dito si Tito nga akon utod. Gani, nagpaalam ako sa ila kag naglakat pa Macedonia. So aton makita diri nga si Pablo may mga kabudlayan man kag mga kasubo nga nasugata na eksperyensyan sa iya nga kabuhi. Pero sa gihapon sa bersikulo 14 sa una nga bahin, siya nagpahayag sang iya pagpasalamat sa Dios. Kung husto ang imo abyan pagkilala sa Dios, nakahangop ikaw sang iya gitawag attributes kag sang iya mga actions. Kung may mga kasubo kag mga palaligban nga ikaw masugata sa imo nga kabuhi kag pag-alagad sa Ginoo, ikaw sa gihapon makapasalamat sa iya. Amo ina ang kabuhi ni Apostol Pablo kag amo man ina ang iya ginasugo sa mga Kristiyanon sa Tesalonica. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Now, sa ikaduha nga bahin sang bersikulo 14, ikaduhang Korinto 2:14, ari diri ang na-eksperyensya ni Pablo sa iyang kabuhi, ang pagdumala, ang paggiya sa Ginoo sa iyang kabuhi. At tuntun-an anay abyan kung ano ini ang mga ginsulat diri niya. Ang paglaragway sa sining mga bersikulo amo ang ginatawag nga kadaugan sang mga Romans nga nagahatag sang
espesyal nga pagpasalamat kag pagpasidungog sa Roma. Kag kung sa aton pa amo ining pagpasidungog sa sining mga soldado o kung sa general nga nagdumala nga nagresulta sang kadaugan sa ila nga pagpakig-away o kung gera. Kung ang commander-in-chief makadaog sang kumplito nga kadaugan, batok siya kaway dito sa isa ka ginharian o kung isa ka pungsod. Kag kung siya makapatay mga 5,000 ka mga soldado sang kontra, kag nakapalapad sang teritoryo para sa emperador. Yan, inang commander-in-chief, ginhatagan sang selebrasyon nga mo ang Roman triumph. Excuse me. Ang procession naga-include sang commander nga nagasakay baw sa bulawanon gid nga karwahe nga ginlibutan sang iya mga opisyalis. Ang parada naga-include man sa pagpahayag, pagpakita, pagpasundayag sa mga inagaw sa gera. Kag nagasunod man ang mga nadakop nila nga mga soldado sang isa ka ginharian o kon pungsod. Ang mga kaparian sa Roma ara man dira sa parada nga nagadala sang burning incense sa pagpasinungog sa sining victorious nga mga soldado. Ang prosesyon may ruta gid dito sa Roma. Kag mag-aabot na sila sa lugar nga ginatawag Circus Maximus. Sa din ang mga wala sang kusog, wala sang ikasarang, wala sing mahimo nga mga captive soldiers magapakig-away batok sa mga leon. Kag dito ni matabo sa ginatuwag nila nga daw amphitheater dito sa Roma. Makahuluya sa pagkamatuod ini. Isa ini ka espesyal nga adlaw sa Roma sa panahon nga ang mga pumuluyo gin hatagan sang full-scale Roman triumph. So amo ni ang paglaragway. Now ano kuno siling sang isa ka commentator ang application sa sining history nga gin laragway diri sa sulat ni Apostol Pablo. Si Ginoong Hesus abyan amo ang aton commander-in-chief nga nag kari diri sa kalibutan amo ning foreign soil. Kag iyang ginperdi gid ang kaaway nga amo si Satanas. Instead nga iya pagapatyon ang mga 5,000 ka mga tao, ini si Ginoong Hesus nga nagkari diri sa kalibutan naghatag sang iya kabuhi. Kag more than 5,000 ka mga tao ang ginhatagan niya sang kabuhi. Halin sa 3,000 plus dito sa adlaw sa Pentecostes, and then mga 2,000 na nagsunod after sa Pentecost. Kag si Ginoong Hesus nag-claim man sa mga spoils nga amoy na ang mga kalag nga nangaluwas nga ginhatagan sang kailwayan gikan sa pag-ulipon kag pagkapos sang sala kag ni Satanas. Amoy ini ang kadaugan sang aton Ginoo. Now atong mga madinaugon nga mga anak sang general magasunod sa ila amay nga nagasakay sa golden chariot nga nagaambit man sang kadaugan kag kita man amo ina ang mga anak sa aton Ginoo sang mga tumuluo. Kita nagasunod sa kadaugan sang aton maluluwas si Ginoong Hesukristo. Wala kita nagapakig-away
agud nga kita may kadaugan, kundi nagapakig-away kita abyan sa sining kalibutan nga nagatindog sa kadaugan nga ato na naangkon pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Hindi sa Asya o sa Korinto, ang makita naton nga may kadaugan, may kapildihan si Pablo. Daw wala siya sang kadaugan, di ba? Dito sa Asia, dito sa Korinto. Pero kung aton tan-awon gid man, sa pagkamatuod si Pablo, kay nakahibalo siya sang matudtuod nga kadaugan dira kay Kristo Jesus. Siya nagsiling, siya nagapasalamat sa Dios nga pirmi. Always siya nagahatag o maka-experience sang kadaugan. So si Apostol Pablo aton makita nga ang iya experience tungod sa paggiya sang Dios sa iya kabuhi, isa ka eksperyensya sang kadaugan. Thanks be to God who in Christ always leads us in a triumphal procession. So ang paggiya sang Dios sa kabuhi ni Apostol Pablo naghatag sa iya sang kadaugan, sang victory. Kung ang isa ka Kristohanon malayo sa fellowship dira sa Ginoo, ang iya may eksperyensyan ang kapirdihan. Madamo sa mga Kristohanon bisan pagani mga manugwali nga maayo magwali magtudlo sang pulong sang aton Ginoo. Pero kay wala nila ginkabuhi ang ila ginawali, amo ina nga ila na eksperyensyan ang kahuyanan, ang kalapasan, kasalanan, kag kapirdihan sa ila nga kabuhi. Once ikaw nagasunod sa pagdumala sa Ginoo sa imo kabuhi, you have a life that wins. And you have a life that witnesses, nagapanaksihon. Siling diri sa English, and through us spreads the fragrance of the knowledge of Him everywhere. Kung matarong abyan ang imo nga kabuhi, balaan, modelo, ehemplo, mangin mahumot ini sa tubangan sang aton Ginoo. Kag hindi makapanghiwala, hindi makadinay ang mga tao nga naga-observe sang imo nga kabuhi. Ikaw makapanaksiyon hindi lamang pinaagi sa imo nga baba kag mga pulong. Ikaw makapanaksihon pinaagi sa imo kabuhi kag sa imo paggawi sa sini nga kalibutan. So we witness to the world through our lips and our words. Secondly, through our lives and our walk. So ang isa ka kabuhi, kaangay sang kabuhi ni Apostol Pablo, nga naga-eksperyensya kag nagapaidalom sa pagdumala sang Ginoo. It is a life that wins. It is a life of victory. It is a life that witnesses, that demonstrates and maybe convinces and persuades people around you. And it is a life, sa verse 15, that is well-pleasing to God. For we are the aroma of Christ to God among those who are being saved, and among those who are perishing, to one a fragrance from death to death. So, ang kabuhi sang isa ka tawo nga nagapasakop, nagasunod, kag nagasubay sa pagdumala sang Dios sa iya nga kabuhi, it is a life that wins, it is a life that witnesses, it is a life that is well-pleasing to God. Now, sa versikulo 16, ari diri ang pagka-epektibo ni Apostol Pablo sa iya nga pag-alagad dira sa Dios. Kon aton basahon iniabyan anay diri sa inilonggo, aton makita diri nga si Apostol Pablo husto ang iya panglantaw
kag ang iya pag-aman siya kabuhi siya nga pag-alagad dira sa Dios. Sa isa kaamyon gikan sa kamatayon pa kamatayon, sa iban kaamyon gikan sa kabuhi pa kabuhi. Sino ang tuman bala tungod sini mga butang? Kay indi kita subong sang madamo nga nagasimbog sang pulong sang Dios, kundi subong nga maminatud-on kag subong nga iya sang Dios sa tubangan sang Dios, nagahambal kita kaupod kay Kristo. Here's Paul's effectivity in the ministry. Efektibo siya sa iya nga pag-alagad, pagserbisyo sa Ginoo. Ang iya nga kabuhi, to the losers, it means death. To one, a fragrance from death to death. Sa mga Roman priests, nagsunog sila sang insenso sa sinang parada. Ang baho afektar sa nagkalain-lain nga sahi sa mga tao. Para sa mga madinaugon nga mga soldado, nagkaulugan ato sa pagkamatod sang kabuhi kag kadaugan. Pero sa mga napirde nga mga kaaway kag napirde nga mga soldado nga ilagin panggapos, ini nagakahulugan sang kapirdihan kag kamatayon. Kag ining mga soldado, padulong sila sa ila kaladtuan sa diin sila pagapatyon sang mga leon. So amo na ang ginabutangan sa ila, ginadala na sila dito sa Roman Coliseum. Sa diin dito gintago ang mga leon, kag sa amphitheater nga ina ang mga Romans nagatanaw. For them, it was an entertainment to see, soldiers, defeated soldiers being, eaten, crushed by the lions and the beasts. So, para sa mga soldado nga nag-conquer nga mga Romans, kalipay, kadaugan, kabuhi yadto para sa ila ang incense nga ginsunog sa mga Roman priests. Pero para sa mga napirde nga mga soldado nga gingapos kag gindala dito sa Coliseum, agod nga pagakagton, pagakaunon sa mga leon kag kun ano padira nga mga sapat. Sa pagkamatod, para sa ila, kapirdihan kag kamatayon. Now, ang kabuhi sang mga Kristohanon para sa mga nagkalaluwas, isa ini ka mahumot nga say sang kabuhi. Isa ini ka inspiration kag encouragement. To the winners, it means life. To the other, a fragrance from life to life. Kag sino bala, siling diri ni Pablo, sino bala ang tuman sining mga butang. So sa sini nga bahin, may mga prinsipyo o leksyon kita nga mabaton. Ang Kristohanon nga kabuhi kag pag-alagad, nagakahulugan ini sang kabuhi kag sang kamatayon. Kabuhi ini sa mga tao nga magpamati kag magbaton sang kamatuoran ila binagid, maghinulsol sa ilang mga sala kag magsalig sa kay Ginoong Hesukristo. The Christian life and ministry are matters of life and death. So, para sa mga alagad sa Ginoo, ang ilang nga pag-alagad kag ang ilang mga minsay, hindi ini inogbaligya. The ministry and the message of the word are not for sale. Sa bersikulo 17, kay hindi kita subong sang madamo nga nagasimbog sang pulong sang Dios, kundili nga subong nga maminatud-on kag subong nga iya sang Dios sa tubangan sang Dios nagahambal kita kaupod kay Kristo.
Ina mga tao nga nagagamit sang balaan kasulatan, kag ilang inasimbugan ang mga mensahe o kung mga pulong sang balaan kasulatan, may malain ina sila nga mga handom kag katuyuan. Isa sa mga handom nila, amo nga ginagamit nila ang pag-alagdan kag ang minsay sang pulong sang aton Ginoo agod nga ila manegosyuhan. Agod nga pinaagi sini sila makabaton sang maybe material o kon financial nga mga pagpakamaayo. So the ministry, indeed, for the people who are called by God to be preachers, pastors, are not for sale. Kung ikaw nagaisip sang imo kaugalingon nga alagad ikaw sang Dios, palayo ang panghuna-huna kag handom nga imo mangin palang nga buhian ang pag-alagdan o kon ang pagwali sang pulong sang aton Ginoo. Ang Dios sa malawig nga mga panahon kag tinion nagahimuno sa mga kinanglanon sa mga matutom nga alagad niya. Hindi nga tungod kay sila nagnegosyo sang ministry, kundi nga sila nagtuman sa aton Ginoo. Now, ang alagad sang Dios kag ang iya kabuhi kag ang mga motibo amo ini. He must be a man of character and sincerity or integrity. Siling diri sa English, but as men of sincerity. Wala sa mga tinunto, wala sa mga handom sa paglimbong, sa pagpatalang sa mga tao. May mga tao nga ang ila ginahimo nga ila gid ginegosyo ang trabaho sang Ginoo. May ara nga nagabaligya bisan pa sang ila simbahan o kon denomination o kon grupo sa mga kasimbahanan daw ila nga ginbaligya ina sa dako nga ministry siguro didto sa Amerika o kon diri man sa Pilipinas. The minister and his manners and motives, he must be a man of character and sincerity or integrity. He must be a man commissioned by God for service. Silindri, as commissioned by God, in the sight of God, we speak in Christ. Ining aton mga baba, aton dila, subo nga mga Kristohanon, ilabi na gid, subo mga alagad sang Dios. Kinahanglan nga na magabungat, magahambal, magapagwa sa mga pulong sang kamatuuran. Kag bisan tod hindi makita ang atong mga balatsyagon sa kasing-kasing, kang aton mga huna-huna diri sa aton mga utok, ang aton Dios nakahibalo na nga daan kung ano nga say sang tao kita. Hindi naton malimbungan o kung mapatalang ang Dios. Kay ang Dios hindi kaangay sang tao nga nagatanaw sa gwa. Ang Dios nagatanaw sa aton nga mga kasing-kasing. Ginpasiguro kita sang kadaugan sa aton nga kabuhi. Kag bisan pa sa aton nga pag-alagad sa Dios. Bisan may mga pagtilaw, kag may mga palaligban o kun kabudlayan nga atong gina-eksperyensyan karon nga mga panahon. Sa pagkamatud ang aton pagtuo, amo ang magatulod kag ang maga-inspire sa aton sa pagpadayon sa pagkabuhi, sang kabuhi nga nahamulag sa kalibutan, na siparar sa kalibutan, kag sa mga bisyo o kung mga sala sa sini nga kalibutan, kag nga ina nga pagtuo, amo man ang magahatag sa aton sang kakugi o kung kapisan sa pag-alagad dira sa Dios. So abyan, si Apostol Pablo